Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon! Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna ang mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, Mayor Zaiko nagklaro wala sang lockdown sa siyudad sang Kabankalan. Councilor Novero nagpasiguro nga may bastante nga quarantine facility ang syudad para sa mga LSI. Sa balita nasyonal, Duterte hindi magproteksyon sa pulis nga nagpatay sa Mag-Iloy. 22 milyones ka Pinoy makabenepisyo sang bakuna sang COVAX sa 2021. Sa balita international, 50 milyones ka Chinese target mabakunahan antes ang Lunar New Year. Sa balita sa sports, Pacquiao luyag unahon si McGregor sa iya 2021 ring comeback. Balita entertainment, Morissette kag nobyo nga singer man si Dave Lamar engaged na. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ang mga trabaho nga pwede mo himuon bisan nga fresh graduate. Mayang aga Bacolod, mayang aga Binugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Disyembre 22, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang tail end sang frontal system ang nag-apekto karon sa nasilangan nga bahin sang Northern Luzon. Ang Kalayaan Islands manginugal umon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang trough sang easterlies o kon trough sang tropical depression nga Vicky. Ang bugos ni Visayas, Occidental Mindoro kag bugos ni Palawan manginugal umon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagparagob bangod sang easterlies. Mahinay naman tungtong kasarangan nga pagdapya sang balod ang maeksperiensyahan sa bilog nga Visayas. Ang temperatura sa Bacolod kag Negros Occidental mabatyagan sa 24 degrees Celsius tungtong sa pinakamainit nga 33 degrees Celsius. Ang adlaw na butlak la 6:17 karon nga aga, magatunod naman la 5:33 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Okay, good morning liwat sa aton nga mga ka-aksyon nga naga-monitor sa Facebook. Dira sa kay araduhan na kay tamnantang mga balita Alex Montesa naman Earl, Bia Jonathan, good morning. Kumpare mo ano siya? Ay pre, mayong aga. Kalay. Alex Fuentes, of course, Bingsky Dagumboy. Sa kay June Marie Radok, always monitoring sa La Castellana. Melvin Peñafiel, Milagros Cesar Alita, good morning sa imo Mil. Sa kay Edwin Pantaras, congrats ka no sa station kay sa tanan nga staff. Jerthel Humayaw, happy 18th birthday sa iyas ning anak, beautiful daughter, Marie Antoinette Humayaw. Happy birthday. Debut ni Marie Antoinette Humayaw. Aha, may aga ko no kay Guillermo Gimo Clarito. Kag kay Judy Dunn, congratulations Aksyon Radio Bacolod and Merry Christmas. Merry Christmas man sa imo dira Judy sa may Austin, Texas. RR Montuari Hinyo. Miss Chrissy panawag sa imo. Good morning Miss Chrissy and Tito Boy, kaibigan usap tayo. Si Boy Abundag gali nagatamyo gali. Si Boy Abundag gali yan. Aksyon Radio Bacolod overall number 1 sa siyudad. Si RR Hinyo may report exclusive. Congratulations ARB, greetings from ONBTB. April Joy Gaston from San Enrique, Joval Trinidad. God bless Aksyon Radio Bacolod and congratulations. Naga-monitor kami gyapon. Salamat sa inyo man nga pagsuporta.
Norberto Moya Jr., good morning man. Raydan Velasco, good morning and congratulations Aksyon Radio. Alin kay Rona Rihida Traba, no? Ron, good morning man sa imo kag Merry Christmas. Ang akon dali lang. Si Kwan. Sige. Kag, of course, dira sa kay Susan Jaime Allen sa Houston, Texas. Good morning sa imo. Sa kay Lilian Bermudez, Jen Buerom. Kag kay Teresa Linaha Kayaw. Again, good morning man. Kay Jane Baile, may aga dira sa imo and Merry Christmas. Sa aton nga mga ara na. Okay, sige. Standby na kita sa aton nga mga balita lokal sa Aksyon Balita Morning Edition. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, ginklaro ni Mayor Pedro Zayco Jr. nga wala sang matabo nga lockdown sa siyudad sang Kamankalan. Ini ang ginpahayag ni Zayco sa committee meeting sang Sangguniang Panlungsod kahapon sang aga, Disyembre 21. Ginhimo sang alkalde ang pagklaro bangod sa madamo nga huring-huring ang siyudad magapatuman sang lockdown. Suno kay Zayco, wala sang lockdown, apang padayon ang pag-implementar sang istrikto nga pagsunod sang social distancing, paggamit sang face mask kag face shield sa pampubliko nga mga lugar. Tubtob sang Disyembre 20, tatlo ka mga locally stranded individuals ang bago nga kaso sang COVID-19, kaya nagdala sa kabugusan nga 15 ka mga active cases, 511 ang confirmed cases, 489 ang naka-recover, kag 7 ang napatay sa siyudad sang Kamankalan. Giyan pa siguro ni Councilor Benecito Novero nga maayara sang bastante nga quarantine facilities ang syudad sa pihak sang hinali nga pagdamo sa mga locally stranded individual akon LSI nga nagpauli sa Bacolod. Suno kay Novero, wala nag-untat ang iya komitiba sa pagpreparar sa 19 tanan ka eskwelahan nga mo ang ginagamit bilang pasilidad sang syudad. Dugang pa ni Novero magluwas sa pagpreparar sa mga buluthuan, padayon man ang trabaho sang DPWH angot sa ginduga nga mga isolation facilities sa Barangay Alihis, Lekip na sa evacuation center sa Vista Alegre bilang preparasyon in kaso gid man nga matabo ang ginakabalakan sang DOH nga pagtaas ang kaso sang COVID-19 pagkatapos sang Christmas holiday celebration. Ginalaw man naman ni Vice Mayor Sid Familiaran ang kooperasyon sang Bacolod noon paagi sa pagsunod sa ginapatuman nga minimum health protocol. Sunod kay Familiaran, ang ginimo si ni Mayor Bing Leonardia nga pagsuspend sang curfew sa Disyembre 24 kag 31 ang wala nagakahulugan nga mangin kampante ng publiko angot sa problema sang COVID-19. Dua pa ni Familiaran, ang ginimo sa syudad ay isa lamang ka konsiderasyon agud matagan man sang ligwa ang pumuluyo nga makaselebrar sang naanda nga tradisyon apang dapat nga mayara man sang nagakaigo nga paghalong. Liwat man nga gininyo sa syudad ang kooperasyon kag bulig sang tagsa ka mga opisyales sa barangay sa pagmonitor sa ila tagsa ka mga lugar. Sa piyak ka bahin, ginapilar man ni Familiaran sa tanan nga masumilimba o kung nag-attend sang Misa di Gallo, akon mahimo hindi man magkalipat sa pag-obserbar sa ginapatuman nga social distancing protocol, ilabi na sa mga individual nga hindi na matagan sang tsansa nga makasulod sa simbahan. Isundon ginaton ang mga preventive measures. Mapakuha lang ta sa mask shield ka kung makaon ka. While nagkakaon ka, it is better nga may social distancing ka. 2 meters ang ako niya ganun yung action art nga recommendation. Si Vice Mayor Cid Familiaran. Ginaabi-abi ni FEBACA President Elizabeth Catalbas ang resolusyon ng Bacolod City Councilor Benecito kon Councilor Dindo Ramos nga nagahingyo nga palawigon ang pag-consolidate sang prangkisa bilang kabahin sa modernization program sa Department of Transportation o kon DOTR kag Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB. Sa interview sa Aksyon Firing Line ginpahayag ni Catalbas
nga maayo ini nga balita para sa ilay labi na nga dako ang kantidad nga kinahanglanon para makumpleto ang nagakaigo nga proseso. Nagpasalamat si Katalbas nga paagi kay Ramos mapalabot ang ila problema sa nasyonal angot sa karon nila nga sitwasyon. Kumpiyansa naman si Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nelias Jr. nga mabasura sang Office of the President ang kaso nga ginpasaka sang ginpahalin nga abogado sang Provincial Legal Office nga si Attorney Ernie Magaspag. Suno kay Nelias wala sa mabakod nga ebidensya ang akusasyon ka makabig lamang nga isa kapag timalos ang ginhimo ni Magaspag. Dunga pa ni Nelias, nagpadala na sila sang sabat sa Malacañang kay nagahulat sang desisyon. Gipanindugan ni Nelias nga nag-agi sa insakto nga proseso ang mga ginakusar ni Magaspag bangot ila inigintunan sang maayo antes desisyonan. Si Magaspag ang napasaka sang kaso nga grave abuse of authority, grave misconduct kag gross inexcusable negligence batok sa gobernador bangod sa pag-appoint kay Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz bilang chairman sang Bids and Awards Committee kag disbursing officer. Sunod kay Magaspag nga sandig sa rules sang Commission on Audit kag Government Procurement Policy, klaro nga ginatubalian ang disbursing officer nga mangin miyembro sang bank bagon makabig ini nga pagsupak sa rules and regulations. Ginpasaka ang formal complaints at Hulyo 27 with urgent motion for immediate preventive suspension. Nakafile naman kami answer. So, di sa in-attach siya to, di wala man to siya ebidensya kapag prove na may irregularities na mga ginapang-issue nito. Sige, gina-review mo na naman ka na in accordance sa lagi. Ginpadala na sang sulat sang Provincial Legal Office ng PLO si Provincial Treasurer Attorney Ami Grace Bolivar agon ipathag kun may epekto sa availability sa importanteng mga dokumento ang unauthorized nga pagpagwa sa mga official documents halin sa iya talatapan sa Nobyembre 27, 2020. Sunod kay Provincial Legal Office Attorney Alberto Nelias Jr. ini ang kabakin sa gihapon sa ginapatigan nga preliminary investigation. Dugang pa ni Nelias ilaman padalaan sang show cause order ang job order employee nga amo na aktuhan nga nagapagwa sa mga dokumento kag imbestigahan kung ini ang may salabton o kung wala. Mismo si Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz II ang nakaakto sa JO nga nagpagwa sa mga dokumento parehas ang summary of receipts kag 2016 collection reports. Sa sabat naman ni Provincial Treasurer Nilda Generoso sa ginpadala sa iya nga show cause order iya ginapanindugan nga wala siya sang kilabtanan sa natabo. Si Generoso ang nagretiro nagligad nga bulan pila ka adlaw antes matabo ang plano nga pagpagwa sang mga dokumento. So, nagpadala na kami to correspondence no, kay Attorney Bolivar if ang missing documents na bila will impede her functions as provincial accountant. Kung if she will reply in the negative, wala man lang kung wala man lang kaso. Pero yan naman ang namin. Kabahin sang pahayag ni Provincial Legal Office Attorney Alberto Nelias Jr. Sa katapusan nga bayan sa aton balita lokal, ginpahayag ni Lieutenant General Cesar Hawthorne Binag na nakahanda na ang kapulisan sa posible inkwentro kung sa anuman matabo sa tunga sa mga rebelde nga grupo sa nagahilapit nga anibersaryo sa CPP, NPA, NDF sa Disyembre 26. Sunod kay Binag sa piyak sa inaway sa militar kontra sa mga rebelde, handa naman nga oras ang mga kapulisan sa pagbaton sa mga rebelde nga grupo sa New People's Army sa tion nga magbalik ang mga inisa sa sabak sang gobyerno. Dunga pa ni Binag, paagi sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program sang gobyerno, ang tagsa ka mga NPA surrendery ang mahimo makabaton sa mga benepisyo gikan sa gobyerno kaangay sang housing, financial kag livelihood assistance kag madamo pa nga iban. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:19. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balik.
may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Good morning naliwat, mga ka-aksyon. Dira sa kay Yasi Kate Cardones. Good morning dira sa imo and Merry Christmas. Sa kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Good morning, Sir Boy and Dorel. Congratulations to the management and staff and reporters of Aksyon Radio Bacolod. Number 1 at 51. God bless you all. Stay safe, everyone. Thank you very much, Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Sa kay Jeanette Delino, good morning dira sa imo, Jeanette. Karami, ni bala sa ginubra niya, ginubra kami nga daw logo, bla. Daw seal. Daw karami, no? Anyway, mga comment lang ko karon sa imo, Jeanette, no? Sa kay Weng Morales, good morning, man. Susan Pahariliano. Christine Minias Villalobos. Sa kay shout out ko sa taga siling ni April Joy Gaston. Sa taga Sitio Ubos, San Enrique, Family Buenaflor, Gaston, Jaime, kag Lupasi. Congrats liwat ARB. Pinky Terwell, still watching live from Barangay Villamonte. Sa Ma'am Vanessa Mayo, maayong aga dira sa imo. Congrats ko no. Mga muningan mga fan, mga kwantagin sila mga supporters gid, no? Yes. Super. Kumarehay ka mo ni Vanessa, hindi? Oo, guro. Kay doon nag-maninay man siya. Siguro, kumari ka mo siguro. Oo. Ay, kumaring bahan siya. Kung may nagkuha lang guro sa iya, may nag-stand-in bla. Proxy. Proxy, Base, guro. Veronica, bangkutan mo si pare mo, Jonathan. Do wala to, Action Boy. Ha? Do wala to, may do wala may nag-proxy. Pero masyaran na sa ginagawa. Bangkutan mo si pare mo, Jonathan. Bangkutan ko siya karon. Veronica Balyado si Charles. Merry Christmas man. Edion Basa. Rodelyn Alvarez Bayabado, Annie Raffles, watching live from Okinawa, Japan. Kagdraman of course sa kayang Phil Alonso guys sa Japan. Ma'am Eleanor Fukuda, good morning dira sa inyo. Sige Dors, ma-follow mo. Robert Roma, kay Osmar Walds. Pa-shout out from Gihulngan City. Ami Antikeno, greet lang iya kapid Antonieta Sumito, happy birthday. Ay, happy birthday Antonieta. Joy Drilon, may agi sa imo. Myla Diquito, Jing Verbael, kay Kagawad Melchor Baroka Rumbines. Congrats ko no Sir Boy kag Ma'am Doors kag sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat gid Kagawad. Robert Roma sa Isabela, good morning. And kay Rosalina Arellano Espadero, good morning man. Sir Michael June P. Season, good morning. Keep safe.
Sa tanan ko nga members ng Energy Funds Club, monitor gid always from siya to Elise Paranaque. Greet ko lang batch 92 sang RTNHS. Salamat. Happy holidays. Salamat. Ako ng alma mater. Imo na. Ramon Torres. Okay. National High School. Kay Lamayo Delphine Huligin, good morning. Family Lamayo sa Araw Vista Alegre, si baby, baby Amelia. Joseph Oria. Good morning, man. Kay sino pa Aksyon Boy? Good morning, madrasa kay Elena Aligarbes. Doña Elena, may agadra sa imo sa Talisay City, no? Sa kay may ari din ko siya gagwa di ko isa sa ano ko na. Sige, anyway, Teresa Lina kayo, may aga. Si Standby na ko no. Husgado, Aksyon Boy, good morning. Danilo Fuentes Alihis, good morning. Standby na sa Balita Lokal, Balita National. Kag sa ato naman mga ka-aksyon. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala pag Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:27. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, ginpasiguro ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga 22 milyones ka mga Pinoy ang makabenepisyo sa COVID-19 vaccine sang COVAX sa 2021. Ang COVAX isa ini ka global collaboration sa mga manufacturers kag eksperto nga hando mapaayo ang development, production kag equitable access sa COVID-19 test, treatments kag vaccines. Suno ka Vergere nga matagan sa COVAX vaccine amo ang mga health workers. Sa revoluhan ng Pilipinas may 110 milyones nga populasyon. Hindi pagproteksyonan ni Presidente Rodrigo Duterte ang pulis nga nagpatay sa Mag-Iloy matapos ang argumento sa Domingo sa Tarlac. Sulod kay Presidential Spokesman Harry Roque, kabigo nga ordinaryo na lamang nga kaso ang pagpatay. Ang natabo sa inimbestigahan pasakaan sa kaso ipaidalom sa trial kag pamatbatan si Police Senior Master Sergeant Jonel Nuezca. Ginpasiguro ni Roque nga mangibabaw ang hustisya para sa pamilya ni Sonia Gregorio kag bata sini nga si Frank Anthony bangod sa mabakod nga ebidensya. Ginatutukan sa karon sang Department of Health ang ginreport nga bago nga strain sang COVID-19 sa United Kingdom. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ginpahayag sang Research Institute for Tropical Medicine nga wala pa sila sang namonitor angot sa bago nga strain sa pungsod. Sadto Sabado, ginkumpirmar sang UK government nga may bago nga strain sang virus kag ginatawag ini nga VUI 2012/01 nga una natukiban sa tung bulan sang Disyembre o kon Setyembre. Natala na nga talakayon sa National Interagency Task Force ang bago nga COVID-19 strain. Sa karon nga pending pa ang sabat sa National IATF angod sa mga tupiko. Ginpasiguro ni Presidential Spokesman Harry Roque nga ang pungsod may nagakaigo nga mekanismo sa pag-identify sa mga infected travelers. Sulod kay Roque, nakaplastar sang maayo ang protocol sa tanan nga nagasulod sa Pilipinas. Lakip na ang mandatory quarantine samtang ginahulat ang resulta sang RT-PCR test. Una diri madamo nga pungsod ang nag-umpisa sa pag-ban sang flights kag biyahe gikan sa United Kingdom matapos ginanunsyo sang Britain nga hindi kontrolado ang bag-o nga strain sang COVID-19. Nabato na sa Department of Interior and Local Government ang findings ng PNP ang sa giniligar quarantine violations nanday Presidential Spokesman Harry Roque kag Senator Manny Pacquiao. Suno kay Anyo kung sa DILG Secretary Eduardo Anyo, nagwa sa investigasyon nga wala sang kumpirmado nga kaso sa COVID-19 antes kapag katapos ang event sa Agoncillo, Batangas nga gintambungan ni Pacquiao apang naapektuhan ang physical distancing protocol sang nagpanaog ang senador sa stage samtang naghatag sang mensahe rason ginpalipot na lamang ang event kag ginpapauli gilayon ang pumuluyo.
Samtang nagwa naman ni may 4 ang kumpirmado nga kaso sa COVID-19 nga na-record sa Bantayan Island, Cebu, apang wala naman ni nagsaka pagkatapos ng event. Sa report ng PNP, wala nagkulang si Roque sa pagpanumdum sa publiko angot sa importansya sa minimum health standards. Apang bangod nag-ulan, wala na sunod ang social distancing. Rason gin pagkamaayo nga kung papaulion na lamang ang mga tumalanaw. Ang findings ng PNP ginpaidalon pa sa karon sa review kag ginpasiguro ni Anyo sa publiko nga ang ahensya padayon ni panumdum sa national LGU officials nga sundo ng health protocols para mapungga na mahimo paglapta sang virus. Padayon nga ma-enjoy ni Health Secretary Francisco Duque III ang pagsalig kag kumpiyansa ni Presidente Rodrigo Duterte sa pihak sang alegasyon nga siya ang rason sa pagka-delay sang kuntani temprano nga pag-access sang Pilipinas sa Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, luyag lamang sa presidente nga magsabat sa akusasyon nga si Duque sa natabo nga wala gilayon pag-akto sa pagpirma sa Confidentiality Disclosure Agreement o kon CDA sa Pfizer. Gindepensahan man ni Duterte si Duque angot sa alegasyon sa korupsyon kag wala sang kapasidad. Nagwa ang reaksyon ni Roque matapos ginpangabay ni Senator Manny Pacquiao si Duterte nga ilisan na si Duque sa rason nga mayara sang mas maayong individual sa trabaho. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:31. Kag sa ato naman mga ka-aksyon nga nabuti. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Sige, good morning naman kay Homa Lumena. Dira heaven. Good morning. Dali lang ged masaka ko na April asa kay F Smart Tadeo Salcedo. Kay April Joy Binaflor Gaston pa shout out no kay Rinsel Lupase. Sa kay Lisa Joy Elon Amoroso of course, sinatamyaw niya man ang birthday celebrants. Happy birthday. Tatdamo gali ba birthday oh. Sil Impress Moyani, Kenji Christian Solitano kag Carl Angelo Lanza. Happy birthday sa inyong tatlo ha. Halin sa kay Lisa Joy Elon Amoroso. F Smart Tadeo Salcedo of course. Natanymaw niya ang si Jody Tansa. Monitor ko digli sa Tansa, Cavite. Te, magkumari ka mo ni Vane. Perfect. So, kumpare mo si Doc. Oo, kumpare. Si Doc Mayo, kumpare mo. True. Ay, kabere, kumpare. Comparable. Comparable, man. Richard Diet Pacheco, Merry Christmas ko no. Happy birthday kay Ma'am Even Amparo. Batch 94 sang RT NHS ginatamyaw niya sa RT NHS MSc extension kag sa BCNHS. Good morning man kay Emmy Dolido, Jocelyn Song Comedia. Merry Christmas yada. Yada. Yung manino ni panawag sa ako. Ay wow, China all. Kumusta ang mga kwanda?
Kaya siya bakal ko na kan ng Lamayo la. Sa barangay 10. Meron barangay 10 na dabla mo. Barangay. Bro, diri ka sa diri kadampi magi sa may Basiwa damping dalan. Binong 70, no? Dina de Crepito. Congratulations man kuno kag salamat gid sa inyo, no? Sige. Action Boy, happy anniversary lang gali kay Kuya JR and Ate Connie. Anniversary nila subong nga. Wedding anniversary. Pila to ka years gani man. May kuha ko pa-check ni ko shooting incident sa Isabela, Pontevedra. Ay, gali. Sano lang na? Ay, pa-check ka niya. May nakabalo. Medyo subong lang git. Ay, base si Binong man niyo, nag-text dire. Kalang guro 4th wedding anniversary gali Action Boy. Happy 4th wedding anniversary kay Kuya JR and Ate Connie. Ay, very new. Bago pa lang, yes. no? New lang sila nga kasal. Pero ilang relationship for like 1 decade na. Gali? Not sure. Nasa ka pulo ka tuwing na? Okay. Eh? Subungaga lang ko no, tabo. Subungaga, patrol. Patrol. Sure. Section Eden, i-chat i-chat na Section Eden. Pa-check na to na, ha? Sige. Ang ano naman natin. Standby na sa dugang naton nga mga balita. Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:37. Kag sa detalye Balita International, target sa China nga mabakunahan ang 50 milyones nila nga pumuluyo gikan sa ilang ginhimo nga COVID-19 vaccines antes ang Lunar New Year celebration sa bulan sa Pebrero. Ini ang ginkompirma ni Tao Lina, isa ka vaccination expert kaganay opisyal sa Shanghai Center for Disease Control and Prevention. Una na nga nagpatigayon ang gobyerno sa conference, akong conference call sa December 15 ago di plus sarang rollout plan sa pagbakuna. Aminado naman si Tao nga depende sa gihapon ang implementasyon sa kondisyon sa ground. Balita naman sa patag sa pagnegosyo, maghahatag sang 50% nga discount ang Petron Corporation karon nga adlaw Disyembre 22 bilang kabahin sa 12 kadlaw nga Merry Promotions ang kompanya karon nga holiday season. Sa post sa ilang official website, ang Petron maghatag sa 50% nga discount sa kada pagbakal sang Petron fuel halalas 11 sang aga, tubtub launa sang hapon apang dapat hindi magnubo sa 1 ka litro ang ipagtughong. Ang promotion sa pagsaulog ni sa ikasyam kadlaw sang 12 Days of Merry kapag sundan sang giveaway sang 12 ka Apple iPads sa Disyembre 23, 12 ka groceries free valor 12,000 pesos sa Disyembre 24, kag 12 ka winners ang libre nga gatong sa Disyembre 25 sa sunod sa isa ka tuig. Ang listahan sa mga participating stores may access sa website sa Petron Corporation. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 14 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 15 centimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 21 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment Action Boy, familiar ka man kay Morissette Amon, di ba? Ando si Sarah G man bala mag-perform. Morissette? Amon. Hindi, Aton? Hindi. Amon. Amon lang. Hindi man ila. Hindi. Amon lang ito. Anong mga kanta na gani? Inang daw mo musan sa ginawa, hindi? Sino mo busan ginawa si Morissette? Ano mga kanta lang daw short na yung mga breath. Si Moira na si Moira. Tingala ko man yung kaubusan ginawa, maperte ni Kabiritera. Si Morissette kumawal. Yan, kanta-kanta. So, si Sarah G, siya mag-perform. Sarah G? Sarah Geronimo Guidicelli na subong. Okay. Engaged sa Action Boy. Sa boyfriend. Singer man. Kasi Dave Lamar. Okay. Si Morissette, subunan ko ba 24 years old pa lang siya. Magulang ka pa tigulang ka pa siya. Wow, makatigulang ka, no? Pero doon ka mature na sa iya nga, no? Siguro. Adra na perdi si Ibo. Oo, adra siya na perdi. Kaya doon ka mature siya, ikaw ya daw ka young ba yan? Yes. Ha?
Yang Ay, sige Action Boy. So, congratulations gid kay Morissette ha. In fairness, kung nakita mo naman siguro nga mag-perform. Guro Basta si Sarah, nakita ko na siguro mag-perform. Wala ko balong si Morissette na siya. Ba, siguro. Siya na ang isa sa nagkanta sa sa rap sang ABS-CBN bala nga Station ID sa Christmas. Okay. Sila ni KZ, si KZ kilala mo ya, Tandingan. KZ Concepcion, Tandingan. Tandingan. KZ, hindi KZ. Si KZ Concepcion. Nakanta si KZ Concepcion. Kakanta man si KZ Concepcion. Ay, diba? Oo, kakanta na siya yan. Pero walang takabalo kung libagon siya namin natingon. Walang takabalo. Everyone balang Action Boy kakanta. Si Lingko gid. So, amo na, congratulations sa ila. Naging agaw gid sila sa 2020 ba? Si Dennis ganun man ko na video king. Galit. Pero man sa kuno. Siya na kuno ang king siyang video king. Hindi masaling gusto tawgon nga king o video king. Oo, kasi gusto ya queen. Kalain. Balita sa sports. Ginako ni Pinoy ring icon Senator Manny Pacquiao nga si UFC superstar Conor McGregor ang una sining gusto nga makaengkwentro sa tiyon nga magbalik na ini sa boxing ring sa masunod nga tuig. Sunod kay Pacquiao, gusto niya ma-eksperyensyahan nga maengkwentro sa ibabaw sang boxing ring ang isa ka MMA fighter. Ginpatag naman sang fighting senator nga wala ini nagapili sang gusto sining nga makaengkwentro bangod ang importante sa siya pareho sila sang timbang. Magluwas kay McGregor, ginparing ni Pacquiao nagalakip man sa mga prioridad sining pound for pound king nga si Terence Crawford kag unified champion si Errol Spence Jr. Una na ginparing ni Pacquiao nga gusto sining may isa tubto duha pa ka boxing fights sa 2021. Madumduman katapusan ng boxing ni Pacquiao sang Hulyo tuig 2019 sa din iya ginagaw ang WBA welterweight title halin sa anay wala kaagi pierde nga si Keith Thurman. Balita espesyal! Alright! Energy Action Boy! Kag sa ato mga ka-action, congratulations, ARB! Yes! Congratulations, ARB! Congratulations mga ka-action! Hindi lang ni Kamon niya diri sa stasyon, kundi kamuya nga makopdana namon sa Action Radio. Mga nagasuporta sa aton ni tanan. Nga katalakan bilang number 1 sa sining survey sang Nielsen, no? So, aton ni tanan. Fourth quarter nga survey sang Nielsen. Aton ini tanan mga ka-action. Be proud, no? Ari kita dire, lupod kita dire, ano? Hambal ni Dennis niya, correct, Action Boy. Yes, I am, my goodness. My goodness. I am video queen. Botsi mo da, Dennis. Ano na ka, may sap pa kita. Ay, huwag na may sap kita. So, standby mga ka-action sa aton nga sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Sige Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Sige, nagabot na, nabunot na ni Aksyon Dorel ang atos ni possible winner sa aton nga sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Isa man isang aton man pamagi sa pagpasalamat bala. Sa aton mga ka-aksyon nga naga-suporta sa aton. No? Nagaring na. Ara na. Nagaring. Possible winner naton is from Salvador Benedicto. Yala, mga matahom, mga mata-face, drama makita sa DSB Action Boy. And also sa kabay pa magsabat. Sila. Kabay pa magsabat. Kabay pa magsabat si Inday. Inday Gamay. Taga barangay Pandanon niyo, Salvador Benedicto. Yala. Oy. Oy, sa kasabat. Taga barangay Pandanon. Isa pa ba? Ano? Araw-araw travelangalan niya, okay. Hindi na siya. May ginakilala ka daw. Kami listener, taga Pandanon, DSB mo. Solid man. Pero hindi gali. Okay.
Ang Balitor ko, Jongko, niya Bacolod Aksyon Radio number 1. Congrats and maintain the best entertaining and educational chuchu. Educational broadcast. Educational chuchu man. Sige na lang. Try natin another possible winner. Why kasabat sinday no? Taga Pandabarang kay Pandanon, Salvador Benedicto. Liw ko da gani kay Christine gani, no? Minyas Villalobos bala. Kasi tupad balay mo ni si Elizabeth. Taga Barangay Elizabeth. Kanogon. Ibalik lang daw kay para kung makabugtaw na siya basi magabutan sa liwat, no? Liwag lang. Wala lang na sabat taga inyo ni Inday Christine, ha? Taga Pandanon. Ari pagid na another possible winner. May tanay ko makasabat dayon, no? Parang Good morning. Yes, good morning. Yes, sir. Yes, good morning, sir. Si si Dan. Ay, Yes, sir. Dan. Dan de los ay kilala ko niya. taga Barangay 3, Ogate Street, La Carlota. Dan de los Santos? Oo, sir. Oo, taga La Carlota kagala. Yes, sir. Okay. Dan de los Santos, Ogate Street, La Carlota City. Si Aksyon Boy Duran niya. Hello, sir. Si Aksyon Boy Duran sa Aksyon Radio. Yes, sir. Good morning. Good morning. Kag si Aksyon Dorel ang akong dring upo do. Yes, sir. Dan, ikaw ang aton nga winner sa aton nga sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod karon nga oras, no? Yes, sir. Kumusta ka? Anong obra naton, Dan? This is Bacolod. Di ka security, sir? Ari ka subong niya, ari ka di sa Bacolod. Yes, sir. Ari ko sa Bacolod. Pero ka po, akada ano ka pulis sa La Carlota? Kada hapon lang, sir. Kada hapon. Anyway, aga biyahe adlaw-adlaw. Sige. Anyway, kuan lang Dan ha, ulaton mo lang ang text dira sa Aksyon Radio Bacolod para may kuan ka may number ka sa sender, no? Kag sang may ngalan sa sender, ha? Oo, sir. Ulaton mo lang. Congratulations, Dan. And padayon lang ang aton nga makaupdanan to sa La Carlota. Padayon lang sa pagmonitor sa Aksyon Radio Bacolod. Sir. Salamat kin, sir. Sige, Dan. Congratulations. Dan de los Santos. Merry Christmas. Merry Christmas. Thank you. Congratulations. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio, salamat sa pagsagi. Okay, congratulations Dan de los Santos ang Ogate Street, La Carlota City. Good morning dra kasakay Mayor Rex Salandoon sa La Carlota. Good morning dra sa imo. Hindi talaga mo yung kilala. Hindi to laleng din kilala. May Dan de los Santos mo kakilala mo. Actually may kilala ko nga Dan de los Santos sa Murcia. May Dan de los Santos may ko sa bago nga kilala. Kada ka common nga ngalan, no? Sige lang. Anyway, basi Daniel na yung iban. Iban gano Daniel, iban Danilo. Oo, Dante. Dandansuy. Classmate ko ta Ruchel Villanueva. Good morning dara sa imo sa may Florida. Ano gani sa Florida? Florida. Hindi kayo Madawa City, may Miami ba? Miami, Florida. Basta sa Florida ni siya. Sige. Sige. So sa ato nga balita, Special Action Boy, subong adlaw. Kanuta. Ari ba lang, good morning lang dagali kayo, no? I'm proud to say I'm among the people kuno benefiting kuno saan na? Binary trading kuno hambal ni HGG. Ano? Ari ba lang? Ano? Harap nag-comment sa ato, no? Nga happy siya kuno. Happy siya. Nga proud to say kuno nga people benefiting kuno. Ay, si Kwan, si HGG. Hako. Actually, GG lang ni siya tani. Action Boy, dali lang kayo ginapag-greet kay sa Action GA lang. Kalain. Action Boy, may ginapag-greet sa Action Eden, basta bala sukto niya o karonaw. Happy birthday kay Kuya Manong, Kuya na Manong pa. Kuya Manong Emir Lawrence Isiderio. Happy birthday from Action Eden. Way ko kabalo Action Boy, doon hindi ko ni familiar siya. Sila ni Christine, itong una, tablang tawagan ba, si kuno gobra sa kampo. Sige lang. Sige lang.
Anyway, sa aton balita, special action boy. Ari ba lang mga trabaho nga pwede mo testingan or pwede mo himuon bisan nga bago ka lang bala graduate bala action boy. Kaya basta bala fresh graduate subong nga wala Japan naka ubra kay di ba pandemic. Correct. Ay, dyan kala, dalang gid action doors na. Ini aton ba lang sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod. On December 25 kay Christmas. Oo. Sa magabot kita ya pulo ka winners. Wow. Pulo nga aton winners on December 25. Damo nga aton nga winners na. December 25. Sa pulo ka winners, sa bilong adlaw basi sa amo lang sa dilam na sa Action Balita. Pwede talaga karon tayo magbalita Pulo winners na to na para sa aton tanan yung programa sa mas kuha sa Action Radio kag pasalamat Ay, more chances of winning. Oo, pasalamat. Kaya subong daw 3 to 5 winners lang, di ba? Do 3 to 5 winners lang kada per adlaw. day. Per day. Kaya subong sa 25 10. 10. Wow. Exciting Action Boy. Sige. Kaya pasalamat naman na sa aton mga ka-action nga for all these years nagapadaan sa pagsuporta sa aton. That's why naging number 1 kita, no? Salamat gid, no? Salamat mga ka-action. Sige. Okay. Ano na to nang Si mabudayan? Rachel Bihagali Ambalya, siling ko gid nga number 1 ang Action Radio. No doubt. Thank No you. doubt about that. Sige. So, ang Action Boy, mga pwede trabahoon sa aton fresh graduate Action Boy. Nga wala pa nakaobra, bala tubtub subong. Bisan bala hindi sa ila nga field gid bala of work, field of work nila. Okay na. Bisan sa hindi sa ila kurso nag-graduate sila. Yes, sama na siya. Kada mo na bro, kuha ka nursing. Dugay pag-graduate mo, call center ka. Oo na. Kuha ka commerce. Pag-graduate mo, sales girl ka. Amo na. It's okay. Action Boy. Ano mo na kayo wala sa opportunities mo. Oo. Kagin, not all the time, dra ka man lang. Tagatingwa ka lang, Action Boy. Stepping stone, ginatawag nila. Yes. Correct, man. Correct. Chikanta. Chiki. So, una Action Boy and Chiki. Diba? Diba yamba ko, tarik ikinalimtan ko kung ano to yamba ko. Sige na lang ganyan. Niya pating na ko, be. Kalay. Magkano yan? Nice. Sa Tagalog lang. Ilonggo na siya nagkanto sa Manila. Tagalog sa niya. Niya, magkano yan? Di ba lang? Isa lang, Ilonggo. Magkano yan? Kuha man to gali. Nya pili lang na. Nya ano yan Nya pating na ko be. Nya pating na ko be. Tingnan magpabot sa Manila gambal nga. Pabili naman po ng dagim. Kay dagom di sa ko. Ti dagim na to yan. Na ito kay pagsambal nga pating na ko be. Sinabat di siya sang sindira. Kinuha sa tindira maligyan niya oting ni. Araw-araw. Gali. Ilonggo man to gali. Ilonggo man. Yan pating na ako ba eh. Perfect. Kinuha man to yung baligya kanyo. Ting ni. Nakabakon. Doon kag-intindihan na yun. Sila galingan doon. So far, so good. Diba? Kamate ka maganda sa istorya nga Italia siya. Nga ano naman. Hindi siya balo mag-order. Sulod to siya. Mag-order siya tani pansit canton. Di kay Italian mo. Yeah, hey, what's your order, sir? Yeah, you give me pansitini cantonini. Pansitini cantonini. Di ka pansitini cantonini. Yeah, you give me 1 order of pansitini cantonini. Wow. Sinabato sa isang waiter. Tagaliyo mato kaling waiter. Yeah, sir, putsuni kanone. Bongga. Yan po tsuni ka nun eh. Ito na. Tiyan mo na. Ay kalay. Feeling ko nakuha mo na sa mga hinubog moments. Sa mga... Ang Italy ba yung mga nini nasla ay na punta? Nasla ba? Order sa pansitini cantonini. Sabdo to sa ito nga. Taga Kwan Mangli, taga Bambulok Mangli. Siguro. Taga Bakulod. Ya sir, putsuni ka nun eh. Takan ko boy di. By the way, cousin, tog din action ni Draton Gingri. Okay. Si Kuya Mano. Dumadunlan si Ma'am Evelyn, si Imuya ho, Bermeho. Ay naunsa mo si action boy. Sige na, ato balita special bisan mabasa lang tanay duha ka bilog. Go. Ito damo ni siya mo. So una, action boy nga pwede gid matrabaho sa aton yung mga fresh graduate. Data entry specialist action boy. Doon ka computer man na yun. Ay,
hindi pwede yaw. Ari sila Aksyon Boy, mga encoder diba? Amo ning usually nga job subong damo-damo ni nga hiring Aksyon Boy, amo ning nga trabaho. Kaya syempre, mang-encode kada sang mga sang mga may mga personal data man or company reports, amo na Aksyon Boy. Okay. Although hindi lang mayo dako gid ko ang sweldo, pero okay na siya. May pang Christmas ka na. Pwede ka pa kingagaw New Year, di ba? Correct. Of course, gaan ka manggid na. And then, next Aksyon Boy, ang transcriptionist. Medical? Wala man may nakabutang. Pero, nami ni ko na Aksyon Boy, kung kung grabe ang imong sense of hearing, bala. Kay kung anong ginahamba to, type-type. Hindi ka bungol-bungol, abe. Oo, mga voice recording, be, naman na siya. Hindi ka na pwede. Hindi ka na pwede sa transcriptionist na. Naman. Kung isa ganun, maghambal ko gusto ito, lain ang nasulat mo, kaya doon na mamungul-mungul ka. Yagi, boy, Kompletuhan na lang po. Sige mo na Aksyon Boy. Kaya wala na Abi ko ang butang sa mga muna abi ko na ma-scramble ka, mabagi fishball. Business na yan. Business na trabaho niya. Trabaho. Sige. Diba? So, boss naman ang iban, parang balanta ko ng ibang trabaho. Ano ba, boss Miraculous? Boss naman. Amat-amat lang. At least ay pilihan. So, inyogin mamatiya raton mga balita. There is Aksyon Balita Morning Edition. Sa liwat, thank you sa aton mga ka-aksyon for being part of or being number 1 sa aton sining latest survey sa Nielsen. Thank you. Mga ka-aksyon, salamat sa inyo sa inyo pa dahil nga pagsuporta. Palain lang kita. Standby na sa Aksyon Hotline. Mga kaupo ninyo sa Aksyon, Brian Morden. Ang inyo naman din nga news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.